Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament Saga. May nga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes petsa 30 sa bulan sang Agosto 2022. Kakaroon, makabombo lito kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. 11 anyos nga bata nga babayi na lumos sa suba sa syudad sang Bago kahapon. Iya nga iloy nagapabilin nga missing. Lalaki nga nakuhaan sang 7 million pesos nga shabu sa silay, courier sang magutod nga una nga nadakpan. Samtang 100,000 pesos nga padya nakatigana sa makatag sa informasyon agud madakpan ang suspetsado sa pagpamatay sa Northern Negros nga si Arnel Tapang. Mga tagdaog sa inan swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM tuman ang kalipay sa pagbaton sang ila mga premyo. Balita national, pamasay sa jeep na tala nga magsaka sunod sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. President Bongbong Marcos nagmando sa rey nga tutukan ang pagsanyog sang produksyon. Mga Pilipino sa Libya luwas sa pihak sang kinagamo. Balita sa luwas sang pungsod, German Chancellor Olaf Scholz nag-pledge sa suporta para sa Ukraine. Kay ban pa nga mga naglaom nga makasulod sa European Union. Ukrainian military nagpatigayon na sang counter-offensive batok sa Russian forces sa sur nga bahin sang pungsod. Balita naman sa negosyo, presyo sang diesel nagsaka sa masobra 6 pesos
Subong ngaga, presyo sa gasolina nagsaka sa masobra piso. Sa balita sa hinampang, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naglantaw sa hampang Sanggilas Pilipinas batok sa Saudi Arabia sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Balita naman sa entertainment, mga fans ng South Korean actress nga si Yoo Ji-yoon nagakasubo sa SNE, pag-suicide. Sa balita espesyal, 15 anyos nga dalagita sa Pilipinas nakatipon sang 4 million pesos bangod sa Mobile Legends. Nakapatindog na sang kaugalingon nga balay. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas at takna las 6 sa mga kabombo. Amoy ito ang aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na. Sa ito nagapauna nga mga balita, labi naging balita lokal. Upon sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita lokal. Patay ang 11 anyos nga bata nga babayi. Samtang ginapakita pang Iloy sini matapos nga nalubos sa suba sa Purok Crossing, Libertad, Barangay Maaw, Bago City, pasado launa kapon sang hapon. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Mary Jane Ortizo, ang head sa Disaster Risk Reduction and Management Office ukon ang sabayan sa DRMO Bago City, nagapanglabain si Myra Gargasiran. Kaupod ang bata sini nga si Maria Ella Gargasiran, 11 anyos, sa suba malapit sa Ilapulian. Sunod kay Ortizo, laboton kuntani ni Maria Ella ang tsinela sini nga naglutaw sa tubig. Kag nagbulig man ang Iloy sini apang bangod sa mabaskog nga current sang tubig sila ang naanod. Nabato naman sang Bago DRRMO ang report sa insidente launa 41 sang hapon. Ang gilayon nga ginresponderan. Las 4:40 kahapon sa nasapuan sa isa ka volunteer si Maria Ella sa ubos kag mga batuhon nga bahin sang Taytay, California. Sa nasamit man nga barangay apang wala na inisang kabuhi. Temprano naman naging untat ang pagpangita sa Iloy kagabi para sa seguridad sa mga responders bangod nga madulom na kag makusog ang tubig. Maga-resume naman ang search kag retrieval operation las 7 subong ngaga. Ang padre de pamilya ang nagatrabaho sa kampo sa natabo ang insidente kag sa nakita na ang bata siya man ang nag-identify diri. Sunod sa Bago City DRRMO, launa pa lamang sa hapon nagpanuwagan na sila sa mga pumuluyo nga mayara sang advisory sa makusog nga ulan kag pagpangilat. Tiara na siya sa mga batuhon, no, ang itsura, kag nagakulob ng bata, no, ang iyang panapton, ara na sa, iyang nagapababaw na bala, yung mga bayo, kag ara siya sa batuhon. No signs of life, kag na-identify na sa iyang tatay. Ang kabahin sa pagpaling ni Dr. Mary Jane Ortizo, ang head naman sa Bago City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samtang natumod nga courier kag mahimo isa lang ang ginakuhaan sang suspitsado nga nakuhaan sang masobra 7 million pesos kag ang mag-utod nga nakuhaan sang masobra 13.6 million pesos nga balor sang suspected shabu sa separado nga bypass operation sa Silay City, Negros Occidental sang Domingo. Madumduman nga masobra 7 million pesos ang balor sang illegal nga droga nga nakumpiskar kay Mark Villaran sa drug bypass operation yung patigan sa entrance ang Maliri 2 Subdivision, Barangay Rizal, Silay City, Negros Occidental sang Agosto 28, alas 9:45 sang gabi. Una nga nadakpa ng mag-utod nga sanday Angie kag Angeline Dumdumaya sang Domingo sang aga kung sa diin na-recover ang masobra 13.6 million pesos nga suspected shabu. Suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sang Silay City Police Station, nagwa ang ngalan ni Villaran sang ginahibalo ang nagakuha sang shabu sa mag-utod. Natumod sa mga ini nga ang mag-utod ang nga Dumdumaya, ang ginakabig nga bodigera, samtang si Villaran naman ang courier. Wala sang relasyon na mag-utod kag si Villaran magluwas sa transaksyon sang illegal nga droga kung sa diin ini ang nagakuha kag nagadulong sa suspected shabu santo sa instruction sang iya nga boss. Nagapati naman ang mga ini nga mahimo isa lang ang boss sa mga suspitsado. Suno kay Daroca ang kapin isa ka kilo nga suspected shabu ang natalana palang kuntaning nga i-deliver sang suspitsado. Natumod naman sa mga ini nga gikan sa Luzon ang suspected shabu apang wala pa matumod kung sa din mismo nga lugar na gikan. Sa karon padayon pang investigasyon sa mga kapulisan sa iban pang mga personalidad nga yara sa kontak sa mga nadakpan sa bypass operation.
Kumbaga, ang duwa ka mag-utod, sila ni ang nagakapot sa illegal nga droga. Ang street term namon is bodigero or bodigera kung babae. Si Mark, iyan niya nga papel, siya niya ang nagakuha. He is a courier. Ginakuha niya tapos i-deliver niya man sa iyang boss or ang boss niya may ginatransaksyon through sa iya siya nagadulog. Hindi sila related. Nagkanta kita sa interview sa duwa. Yung pamangkot namon kung diin pang iba nila nga pang distribute. Isa sa gintransaksyon naman is si Mark. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe ng Silay City Police Station. Samtang 100,000 pesos ang ginatanyag nga padya para sa makatag sa informasyon na tuwi sa ginahamtangan sa Communist Party of the Philippines New People's Army kung CPP-NPA nga si Arnel Tapang nga suspetsado sa pagpamatay sa Northern Negros. Ining si Tapang isa sa mga suspetsado sa masobra na pulo ka mga insidente sa pagpanglutang sa Banuas ng Tuboso kakatraba, gani siya ang ginatagan sa focus sa mga militar. Sunod sa kay Colonel J.J. Havines, ang commander sa 79th Infantry Battalion sa Philippine Army, ang reward na nakolekta pinaagi sa pledges sa mga stakeholders ka mga donors. Nagalaom ining si Havines nga pinaagi o kung Havines nga pinaagi sa padya, mas makakuha pa ang mga militar sa mas maayong nga mga informasyon batok sa kay Tapang nga ane katapo sa na-dismantle na nga Northern Negros Front kaang nagapaligay sa mga pagpamatay sa Banuas sa Tuboso ang sumuman sa Banuas ang Calatrava. Patang sining apisar nga na-dismantle na ang Northern Negros Front ang manabilin nga members ni ang nagapaligay gyapon sa recovery and recruitment efforts sa tinutuyo nga mabawi ang lugar. Samtang pa naman ang pagbantay sa mga tropa ng gobyerno agon nga masiguro nga hindi naliwat makabangon pa ang makawala nga grupo. Adugang pa ni Havines nga subong nga bulan sa Agosto, 3 ka mga shooting incidents sa barangay Marcelo, Calatrava ang ginapatian kay Moan sang grupo ni Tapang. Sa piyak kabahin, nagapanawagan naman ang 79th IB sa iban pa nga mga stakeholders nga sarang nga makadugang sa Banor bago nagapati ini nga mas mapadasig pa ang pagtipon sa informasyon, partikularmente na kung magdangat na sa 300,000 pesos ang reward money. Hugot naman nga nagapati ang mga militar nga yara lamang sa Calatrava ang suspetado ka nagalibot lamang sa lugar bangod wala man ini sa iban nga mahimo palagyuhan. Ining si Tapang, residente sa barangay Bandila, Tuboso, panginalantaw nga nagpalagyo ini sa Calatrava na binagi tukuran sang Forward Operating Detachment o kon FOD sa militar ang iya sini nga puluyan. Ang aton nga reward, dugay na worth 400,000 para lang yun na kay Arnel Tapang. Ipangulta lang natin na pledges ang mga aton nga mga stakeholders man. Hopefully, madugangan pa natin na. Imuon natin siguro 300 or 500 para makakuha kita sa mayong information para aton madakpan na si Arnel Tapang. Si Arnel Tapang, miyembro ni sa Northern Negros Front. Sila na, no? Pati ito mga pasyanay sa naligan nga tuig, sobra kapulo ka bises nga mga shooting incidents. No? Siya man to gyapon. Ang kabayan sa pagpayag ni Colonel J.J. Havines, Commander sa 79th IB sa Philippine Army. Samtang magaset sang meeting ang Bacolod City Government sa management sang Prime Water, sagod niya marespondihan ang mga complaints nga nabaton sa Water Watch nga gintukod ni Mayor Alfredo Benitez. Suno kay Secretary to the Mayor Attorney Joseph Carol Chu, nakabaton sila sa masobra 200 ka mga complaints nagikan sa mga bakludnon pagi sa Water Watch nga inisyatibo sang alkalde kun sa diin sara nga maka-fill out sang form ang mga pumuluyo agud nga ipalabot ang ilang nga mga reklamo. Ini ang ginpasa naman sa General Manager sang Bacolod City Water District. Amin nato si Chu nga madamo gid ang problema sa tubig sa syudad kag mangin siya nga apektado. Gani ini ang pagahimuan sang tikang sang city government. Sunod diri magaset sila sang meeting sini nga semana sa management sang Prime Waters. Nagpasalamat man ini sa kooperasyon sa mga pumuluyo nga nagahatag nga akon nagpahayag nga ilatinguhaan nga mahatagan sang solusyon ang mga concerns nga ginpasa. Salamat din sa mga pumuluyo kahit sa very cooperative sila sa mga dihon na ginaplastar ni Mayor Albi para sa Water Watch, no. Ang amon tingwaan namon ang mga concerns ninyo matagaan sang solusyon. Kapin pang aton Mayor si Mayor Albi Benitez, no, ginatagaan gid aksyon ng mga importante nga bagay gid lang kilangan sang concern. Ang kaban sa pagpayag ni Secretary to the Mayor Attorney Joseph Carol Chu. Dugang nga balita lokal, ginselebra sa Bacolod City Police Office o kon BCPO ang National Heroes Day upo ng bugos nga pwersa sa Philippine
National Police nga gilakipan sa ila flag raising ceremony. Agin pangunahan naman ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Injape. Mensahe ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. para sa magkapulisan kay sa mga pumuloy nga dapat magpasalamat sa mga binuhatan sa aton siniiya nga mga baganihan humalin sa mga nagliligad. Ginaduso man sini ang mga aktibidades sa kapulisan sa subong nga panahon sa kampanya batok sa kriminalidad labi na sa illegal nga druga. Gani ginapatigayon sa PNP Chief ay programa nga malasakit, kayusan at kapayapaan tungo sa kaunlaran sa pagduso sa syudad sa Bacolod sa pagpakigbato sa tanan nga krimen. Iyaman ginapasalamatan ng wala untat nga serbisyo sa mga kapulisan sa BCPO kag sa kooperasyon sa publiko sa pagpaluntas sa kalinong kag katawhay. Dako naman ang pagpasalamat sa BCPO Director hindi lamang sa kapulisan kundi pati na sa mga frontliners sa padayon nga pagpakigbato sa COVID-19. Diri sa aton nga headquarters naging pamunuan gid sang aton nga aktibo nga City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang aton nga Chief PNP ang iya nga mensahe no gipadala gid niya sa bugos nga puwersa sang aton nga kapulisan pagpangagdaman sang aton nga mga panguluyo. Pasalamat man sa pagdumdum sang binuhatan sang aton nga mga heroes sang mga nagliligad. Ang kamay sa pagpag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Injape. Kag sa aton nga katapusan nga balita lokal sa aton nga good news, hindi matakos ang kalipay sa mga nagdaog sa week 4 sa ginanswerte sa palengke sa Bombo Radyo kag Star FM, samtang ginabato ng ilang mga nadagan nga cash kag gift pack. Hindi mapanas ang yuhom sang first prize winner nga si Rubin Benyas sa Lechonan Village, Barangay Cabug, Bacolod City nga may proof of purchase nga sa resibo nagikan sa Pure Gold samtang ginabaton ang 5,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Ang nadagan sini nga 5,000 pesos cash ang ibakal sini sang bugas kag iban pang kinahanglanon sa balay kag dugang pa nga proof of purchase. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Ikatatlo nga hatag! 3,000 pesos. Ikaapat nga hatag! 4,000 pesos. Ikalima nga 1,000 pesos. Ang kabayan sa pag-award sa first prize winner nga si Rubin Binyas. Samtang tuma naman ang pagpasalamat sa second prize winner nga si Anisita Fejidero sang Block 3 Pahanukoy, Bacolod City nga may proof of purchase nga San Miguel Pale Pelsen sa nabaton sini nga 4,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Ibakal man sini sang dugang nga kinahanglanon sa balay kag dugang nga proof of purchase ang cash sini nga nadagan. Hatag! 1,000 pesos. Ikaduha nga hatag! 2,000 pesos. Ikatatlo nga hatag! 3,000 pesos. Ikaapat nga hatag! 4,000 pesos. Ang kabayan sa pag-award sa second prize winner nga si Anisita Fejidero, samtang ipasalamatan naman sa third prize winner nga si Maria Corazon Guzman sa Granville 1 Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City nga may proof of purchase nga Silver Swan Vinegar, ang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sa gift pack. Dako naman nga buli kay Guzman ang cash nga nadagaan, kag pasalamatan sini ang gift pack nga iya nga nabaton, samtang may ibakal naman sang bugas kag sudan ang first prize winner sa online activation nga si Marilyn Del Monte sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City matapos nga nabaton ang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Una nga hatag! 1,000 pesos. Oh, palapit sa kun kay para bakod. Ikaduha nga hatag! 2,000 pesos. Ikatatlo nga 3,000 pesos. Baka dugang mga gamit sa eskwelahan ma. Ang kabayan sa pag-award sa online activation first prize winner nga si Marilyn Del Monte, samtang may gamito naman si Jolarte Malana sa Hacienda Matabang, Talisay City, Negros Occidental sa pagpangita sang trabaho sa gamit ang 2,000 pesos nga cash matapos nga mapilian bilang consolation prize winner sa online activation sang week 4 sang inanswerte sa palengke sang Bombo Radyo kag sang Star FM. Ibakal naman ni Rialyn Bolo sang Barangay Villamonte, Bacolod City sang gatas sang anak sini kag bugas sang nadagan nga 2,000 pesos nga cash, samtang ipagamit naman sini ang perfume nga nalakip sa 1,000 pesos worth
of gift pack. Nagpangagdaman ang mga ini sa mga tagpalmati kag nagalantaw sa YouTube channel kag Facebook Live sang Bombo Radyo Bacolod nga maghimo sang entries kay magpasakop na sa mga promo agud nga sila ang magdaog kasubong nila. Philippine Standard Time, 19 minutos na. Nakalipas sa taklalas 6 sa mga kabombo. Kagamoyan to ang mga undan sa aton siniyang mga balita lokal. Kag sabay naman sa detalye sa aton nagapauna nga mga balita national, international. Kay iban pagid nga mga dalalagko, mainit pa nga mga balita aton panumalikan. Pagkatapos, gidlamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo! 300. Ikaapat! 400. Ikalima! 500. Ako si Lina Francisco sa Sindagi naman, Barangay Buena Vista, Sang Murcia. Ako nakadaog sang 500 pesos kag 500 pesos gift pack alin sa Bombo Radio. Ako nagdaog dire sa Public Market Sang Murcia. Pasalamat ako sa Bombo Radio nga nagdaog ako para sa akong junte nga ibakal ko sang akong school supply. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. 24 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo. Kagkaroon litor kita sa mga detalye na sa ato nagapamunang nga balita national. Liwat naman na natala nga magsaka ang platihan sa mga public utility jeepneys sa POJs santo sa chairperson sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung LTFRB. Ginpagwa ni Attorney Chiloy Garafil ang pahayag kahapon antes pa man ang pagpasaka sa mga fuel companies sa presyo sa diesel sa masobra 6 pesos kada litro. Ang sunod din nagakaigo na ang pagpasaka sa platihan bangod ang uling fair rate increase. Ayara pa lamang sa level nga 44 pesos ang kada litro sa diesel. Adugang pasininga mangin question naman na lamang diri amo ang kunpila ang igatag nga pagsaka nga hindi makatuga naman sa dako nga impact sa inflation kag sa commuters nga mo naman nagaantos sa bahin sang implementasyon. Payag ni Garafil nga mahimo nga ipagwa sa LTFRB ang desisyon na sa balor sa igapasaka sa platihan sa bulan sa Setyembre. Patag sininga sa fair hike petitions sa mga jeepneys, yara naman ang posisyon sa National Economic and Development Authority kung NEDA. Gani ilan na lamang nga ginahulat ang memorandum sa Setyembre 3 agod nga mapatigayon ng pagpatuman. Adugang pasining nga malauman ng rate hike resolution sa una o ikadua nga semana sang Setyembre. Samtang ginpayag sang administrator sang Sugar Regulatory Administration o kan SRA nga ang goal sang bagong SRA board ang mga mapasaka ang produksyon sang kalamay santo sa mandato ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay SRA Administrator David Thaddeus Alba. Kada tuig naga-import gid ang Pilipinas sang kalamay. Suno kay Alba sa karon nga bag-o na ang set sa mga officers. Ginabantayan pa nila ko na mapermahan ang sugar resolution nga pag-import sang 150,000 metric tons ang refined sugar. Sunod sa iya sa nagliligan niya anong katuig, naga-average sa 300,000 metric tons nga refined sugar ang gina-import. Kag sa ilang ginhimo nga computation, kaupo ang mga opisyal sa SRA, agod nga makover ang 300,000 metric tons nga refined sugar, dapat nga madugangan sang 7.5 o 8 tons per hectare ang ilang nga ginaproduce sa karon nga kalamay. Pagahingyoon man sang SRA ang mga persona nga nagaproduce ang nagaproduce ang maayo nga ipakigbahin sa iba ng ilang ay hibalo. Suno kay Alba sila ang nagapatigayon sa mga pamaagi agod nga mabuhinan ang production cost kag kun luyag sang pungsod nga makakompete sa world arena dapat nga magpadulong sa mechanization. So our problem is actually will boil down to production. We are not producing enough. So the goal of your new SRA board is how to increase production as per mandated by no less than the President himself. Ang kabahan sa pagpayag ni SRA Administrator David Thaddeus Alba. Samtang gipasalag naman sa Philippine Embassy sa Tripoli, Libya, nga wala sang na-report ng mga Filipino nga nasamaran sa nagapadayon nga pagilinaway sa palibot sang Tripoli. Liwat naman nga ginapanumdum sa embahada sa mga Filipino sa Libya nga magpabilin sa mga pulian ukon sa mga hilway nga lugar. Mahimo naman nga malabot sa mga Pilipino sa Libya ang embahada sa Tripoli. Pinaagi naman sa ATN hotline 0944541283 ukon sa email tripoli.p@dfa.gov.ph kag Facebook https o kung sa www.facebook.com/finlibya. Nebulon nga binulan na nga nagsaka ang tensyon sa Libya matapos nga nag-aagaway sa gahom ang duha ka mga prime ministers. Ini ang nagatag naman sa kadlok kag nagpabalik sa konflikto duha ka tuig na nakaligad matapos ang landmark truce ang nagtapos naman sa pagtuyo ni Eastern Military Chief Khalifa Haftar sa pwersahan nga pag-agaw sa Tripoli nga nagresulta sa dako nga mga kahalitan. Samtang naghingyo ang Department of Education o DepEd kay mga attached diri nga mga ahensya sa Kongreso sang 667 billion pesos budget para sa 2023 santo sa National Expenditure Program o NEP. Sa idalom sang NEP, ang Department of Budget and Management o DBM sa House of Representatives siniliktan niya semana. Ang DepEd na nagpropose ang kabugusan niya 667 billion pesos akon 180 million pesos and akon 667 billion 180 million 655,000
pesos funding para sa fiscal year 2023 agud nga masustener ang operasyon. Mayurya sa lokasyon ang nagakadto kon magakadto sa Office of the Secretary sa balor nga 666,252,738,000 pesos agud nga mapunduhan ang mga programa sa education policy development, basic education inputs, inclusive education, support to schools and learners kag education human resource development, kabayan sa special provision nga ginside sa proposed budget sang Office of the Secretary ang mga lokasyon sa nga 9.8 billion pesos para sa basic education facilities, sarsambit nga balor 5.9 billion pesos diri ang para sa construction, replacement kag completion sang kindergarten, elementary kag high school buildings, technical vocational laboratories kag water and sanitation facilities. Ang separadong 1.5 billion pesos naman ang para sa rehabilitation, renovation, repair kag improvement sa mga bulutuhan kasubong man ang tagsa ka mga water and sanitation facilities, samtang ginalokar naman ang 1.8 billion pesos para sa pagbakal sang school desk, furniture kag fixtures agud nga masiguro nga tanan nga mga bag-ong tukod kag existing nga mga eskwelahan ang mayara sa nasambit nga mga kagamitan. Sa anong katapusan nga Balita National, nagpanawagan sa mas desente nga sweldo si Senator Raffy Tulfo para sa mga government workers sa panindugan nga madamo sa Mayni ang ginasweldohan sa mas madabo sa industry standard. Gincite ni Tulfo ang Local Budget Circular 143 o sa din ang salary sa local government personnel kangay sa mga street cleaners kag traffic aides ang nagapabilin nga nakadepende sa income classification sa local government units. Paig naman ni Tulfo nga mga street sweepers nagabaton sa maximum nga 14,993 pesos o kung minimum nga 8,648 pesos kada bulan o kung kapin 399 pesos kada adlaw. Sa statement gipayag sa senador at tubtob sa karon madamo sa gyapon sa mga empleyado sa gobyerno nga wala sa seguridad sa trabaho kag wala sa nagakaigong sweldo, particularmente na ang mga street sweepers kag traffic aides. Adugang pa sini nga ang mga ini amo ang may pinakamabudlay nga trabaho usa diin nagapabulad sa adlaw, nagakaulanan kag nagkahaklo sang polusyon. Adugang pa sa peligro nga dala sa trabaho sa baylo sang gamay kag ginakulang nga sweldo. Sunos kay Tulfo, dapat nga siguraduhon sa gobyerno nga ang ilang mga empleyado ang nagabaton sa desente nga sweldo kung seryoso ang mga ini nanungod sa pagprotekta sa tawhanon nga kinamatarong. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapamunang nga Balita International. Sa European Union, nag-pledge sang pagsuporta si German Chancellor Olaf Scholz para sa Ukraine. Kaiban pa nga mga naglaom nga makasulod sa European Union na kanang EU. Pangkadungan sini, gitpatag man ni Scholz nga ang pagpadako sang bloc sa 36 gikan sa 30 ang magakinanglan sang reforma sa speech kung sa ring gipatpat sini ang iyang vision para sa EU sa pagbisita sini sa Czech Republic. Gipag ni Scholz nga nagakinanglan na sa sabat sang EU ang ginbuhat nga pang-invade sang Russia sa Ukraine. Pahayag sini nga ang bloc ang kinanglan nga magbuhin sa ila one-sided dependencies sa economic, energy o defense fronts ang nagpanawagan man ini para sa geopolitical, sovereign and enlargement sa bahin sang EU. Patag sa German leader nga committed ini sa pagtindog para sa anom ka mga pungsod sa Western Balkans, Moldova, Georgia kag Ukraine nga magasulod sa bloc. Sunod sa kay Scholz, ang pagsulod sa mga pungsod sa EU ang paraman sa ila sini nga interes. Apang sa pagpadako sang bloc, ang veto rights sang kada miyembro dapat na nga buyan kag sila ang kinahanglan nga mag-transition sa majority voting system agud nga hindi maghina ang pagpagwa sa mga desisyon. Paigpa ni Scholz nga ang giyera sa Ukraine nagatag na sa pagpanghangkat sa sistema sa unanimity na binagi sa tiyon kung sa din ginakilala na maabtik nga mga tikang. Such a common European air defense system would not only be cheaper and more effective than when each member state builds its own expensive and highly complex anti-aircraft system. It would also be a benefit for the security of Europe and an excellent example of what we mean when we talk about strengthening the European pillar of NATO. Kabay sa pagpag ni German Chancellor Olaf Scholz, pinagi sa interpreter.
Kag sa ito nga balita nga katapusan nga balita international kadto naman kita sa Ukraine. Nagpatigayon sang madugay na nga ginahulat-hulat nga counter-offensive ang Ukrainian military kahapon batok sa Russian forces sa sur nga bahin sang pungsod. Ginkumpirmar ni command spokesperson Natalia Hominuk ang opensiba sa isa ka news briefing kung sa diin ginpayag sini nga nalakip diri ang Kherson region na ibaluan nga regular na ginapahayag sang Ukraine ang ilang nga intensyon nga bawion ng South, partikular na ang syudad sang Kherson, ang nagaisahanon nga regional capital nga nasakop sang Russia gikan sa Ukraine sa sulod sang 6 ka bulan nga invasion. Ang rehiyon ang nahamtang sa norte nga bahin sang Crimean Peninsula nga sa kamot sang Russia kag may kadagatan nga kabahin sang Black Sea kag Sea of Azov. Sa ginpahayag ni Hominuk sa briefing nga ang pag-atake sang damlag lang sa southern logistical route sa Russia ang nagpaluya sa ilang nga kasumpong kung sa diin payag sa ini nga masobra na pulo ka mga Russian ammunition dumps ang naigo sa nakaligad nga sinimana apang wala na naghatag pa sang dugang nga detalye nga opisyal na hanungod sa panibag-o nga opensiba payag sini nga mabaskog ang puwersa sang Russia sa south kag sila ang madugay na nga nakatipon sa lugar. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, liwat naman nga sugataon sa mga ang mga motorista sang mas mataas nga presyo sa produktong petrolyo subong nga adlaw. Ini matapos nga mag-anunsya ang mga oil firms ang isa na naman ka major price hike nga nagamarka sa ang isa akon ikaduha nga sunod-sunod nga semana sang pagsaka sang presyo. Sa separado nga advisories ginpayag sang Chevron Philippines Incorporated o Caltex, Flying V Petron Corporation, Philippines Shell Petroleum Corporation, kag Sea Oil Philippines Incorporated nga sila nga magapasaka sang 1 peso and 40 centavos sa kada litro sang gasolina, 6 pesos and 10 centavos sa kada litro sang diesel, kag 6 pesos and 10 centavos sa kada litro sang kerosene. Maga-implementar man sang kaangay nga pagbago ang Clean Fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, kag PTT Philippines Corporation magluwas sa kerosene nga wala sa ilang nga produkto. Ang pagbago mga epekto o kung maga-epekto alas 6 subong nga aga. Sa tanan nga mga oil firms magluwas lamang sa Caltex nga naga-implementar alas 12:01 kaina sa kaagahon. Kag Clean Fuel nga magapatuman alas 8:01 subong nga aga. Ang iba nga mga oil firms ang wala pa nakapagwa sang presyo para sa subong nga semana. Ini na ikaduha nga sunod-sunod nga semana nga mga oil firms ang nag-implementar sang major increase matapos ang price hike tinalikdan nga semana nga 70 centavos kada litro sang gasolina, 2 pesos and 60 centavos kada litro sang diesel kag 2 pesos and 80 centavos sa kada litro sang kerosene. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 25 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 17 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 30 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 14 pesos and 98 centavos. Samtang ang Euro may baylo nga 56 pesos and 23 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa petrol stations, ang unleaded na gabalor 59 pesos and 70 centavos, tutob 69 pesos and 95 centavos, ang premium na gabalor 70 pesos and 45 centavos, tutob 72 pesos and 95 centavos, ang diesel na gabalor sang 73 pesos and 73 centavos, tutob 75 pesos and 63 centavos, samtang ang kerosene na gabalor sang 75 pesos and 34 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nasiplatan nga naglantaw si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon sa hampang sang Gilas, Pilipinas batok sa Saudi Arabia sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers nga nagginpatigayan sa Mall of Asia Arena. Si Presidente Marcos ang nagabot sang yara na sa third quarter ang hampang. Ini ang unang kahigayonan niya naglantaw sa Presidente Marcos sa hampang sang national team sang live sa mismo nga venue sa idalam sang iya nga administrasyon. Naluto sang Gilas ang Saudi Arabia sa score nga 84-46. Samtang sa piyak nga bahin, ginadayaw sa karon ang Filipino Olympian kag pole vaulter nga si EJ Obiana sang naghari ini sa True Athletes Classics nga natabo sa Leverkusen, Germany. Nagligad nga Domingo. Sa hampang ni Obiana iya nahimo ang 5.81 meter mark kung sa diin siyang una nga nakatapos kag nalampuasan sanday Rutger Kopelar sang Netherlands kag Curtis Marshall sang Australia.
ginkinahanglan ang nga mag-attempt ni Obiena sang duwa ka beses sa 5.81 meters antes ini nga nangin successful kag nakuha ang 5.63 meters sa isa lamang ka attempt. Suno naman sa iya nga Facebook post, malipayon niya nga ginpuli ang bulawan niya medalya kag nakanugunan man ini matapos nga wala niya nakuha ang 5.95 meter mark. Ginabaton sini nga technical adaptation ang natabo kangay sa tanan nga nagakatabo sa kabuhi kung sa diin ang tananan niya kinahanglan niya magpadayon kag mag-improve. Kasunod sang iya nga gold sa Jack Grim sang Lunes kag bronze naman sa Lushane. Ini na ang ikatatlo nga sunod-sunod nga podium ni Obiena sa sunod lamang sang isa ka semana. Samtang dito kita sa aton sining masubo-subo nga showbiz news sayo. Wala gid natabangan ang South Korean actress nga si Yoo Joo-yoon sa edad nga 27 anyos matapos nga ini ang mag-suicide. Naghikog kahapon. Ang actress ang nangin bida sa isa ka Korean nga serye nga Big Forest sa tuig 2018 nga among iya nangin acting debut. Inkonfirma sa uton sa actress ang itabo kag iya nga ginpakigbayan sa social media ang ulihi nga sulat sa aktres. Ginsuguran sa aktres ang sulat nga nagapangayo sa pasaylo siya sa pinalangga kag pagpasalig na siya magalantaw pirme sa ila. Panugyan sa aktres nga pisar nga makabatsyag sila sa nga kakulangan apang dapat nga magpapakabakod lamang sa gihapon kag panumdumon man insini nga wala sa iban nga dapat masulon kundi magpadayon na gid lamang. Iya man nga ginpahayag sa nga naghikog nga aktres nga naging mabudlay para sa iya ang pagpursue sa iya sini acting career nga ginakabig nga tanan-tanan kag kabahin na sa iya sini nga kaugalingon. Nagpasalamat man ini sa tanan nga nagsuporta kada upod sa iya sa pagpangabuhi. Samtang masiling-masiling nga siya ang may yara sa nga nangin madalagong na kabuhi, usa din siya ang may madalaman nga memories tubtob sa ulihin niya nga tiniyon. Ginapangayuan man sinin sa pasaylo ang hindi sini mapabutyag nga luyag kuntani ipalabot apang naglao mga aktres nga siya ang mahangpan gihapon sang kadamaan. Pati gayunon ang lubong sa aktres sa Agosto 31. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, isa ka organ sa lawas ang babayi ang masobra sa duha ka beses nga mas madasig magtigulang sang sa iban nga tissues nga nagaapekto sa fertility kag long-term health. Suno kay Jennifer Garrison, Assistant Professor sa California's Buck Institute for Research on Aging, ang labing una nga Biomedical Research Institute nga devoted sa science of aging. Ngang ovaries ang pinasahi kung ipaanggid sa iban nga bahin sang lawas. Ini makabig nga kaangay sang accelerated model sang human aging. Pahig ni Garrison nga kunang babayi ang yara sa late 20s o kon early 20s. Ang iyang tissue ang nagafunction sa peak performance, apang ang ovaries ang nagapakita na sang senyales sang pagtigulang. Apang kalabanan sa mga babayi ang nakahibalo lang na hanungod sa ilang ovaries o kon sa function sini, kunin niyang una nga beses nga ginagamit o kon sa tion nga mahibloan ng ilang geriatric. Ang konsekwensya sang paggulang sang ovaries ang nagaapekto sa fertility, partikular na sa tion sang menopause stage. Ang tion kung sa diin nagauntat na ang menstrual cycle sang babayi. Suno kay Garrison, kung maguntat ang pagtrabaho sang ovaries bangod sa menopause, ini nagauntat man sa paghuman sang hormones nga importante sa general health bisan sa mga healthy nga babayi. Ini nagapataas ang risgo sa stroke, heart disease, cognitive decline, insomnia, osteoporosis, weight gain kag arthritis. Apang magluwas diri ang menopausal stage ang may kangtanan man sa paglawig sang kabuhi. Suno kay Garrison, nakita sa pagtuon nga mga babayi nga ulihing mag-menopause ang nagakabuhi sang mas malawig kag nagasanyog ang ikasarang sa pag-repair sang DNA. Apang ang mga babayi nga may natural menopause antes ang 40 years old o kon 40 anyos ang duha ka beses nga ang tsansa nga mapatay sang temprano kon ipaanggid. Sa mga babayi nga ang natural menopause ang nagaabot sa edad nga 50 tubtob 54 anyos. Samtang sa ato naman balita espesyal, may mga application sa aton cellphone nga kung kaisa makapaubos ang aton kwarta bukod sa load. Apang kung ikaw ang nakahibalo magdiskarte, ining mahimo gid nga makwartahan pa. Isa ka 15 anyos nga dalaga ang nakatipon sang 4 milyones ka pesos kag nakapatindog pa sang kagalingon nga balay bangod sa Mobile Legends.
ML. Abi, hands up da. Ang makarelate. Ginhimo sang online gamer nga si Gigi de la Serna ang online game bilang isa ka pamagi kung sa din ini ang makakwarta. Payag sa dalaga nagsugod sa edad nga 5 ka tuig sa nilingaw siya entra sa sari-sari ngampang. Gani madamo na inisang naibaluan kag ang mentor niya ang una nga nakontra sa mga games among amay mismo nga si Tatay Junjun. Sunod sa dalaga nga una nga nakita niya ang online game nga Mobile Legends siya sini nga amay kag gilunman nga nagpatudlo ini. Tuig 2020, sa ginsuguran niya i-live stream ang pagampang sa page nga ML Online. Sunod naman sa Iloy sini, hindi siya tani magpasugod sa hampang bangod nga eskwela ang bata. Apang na-realize sa Iloy nga mo ini ang gusto ni Gigi kag ini o kung hindi pagali ang makabulig sa bata sa paglabot siya gusto nga magpatindog sang balay. Gusto niya sa edad pa lamang nga 4 ka tuig. Baw kanami no? Nagsugod sa 1.2 thousand followers ini. Kag may yara na sang 4.1 million nga followers sa karon. Gipayag naman ni Gigi nga bisan pa nga gabato na siya sang kwarta halin sa online game. Ginasigurado niya gihapon nga wala niya ginapabayan ang iya sini pag-eskwela. Amo na di ang pinaka-mensahe, no? Wala niya gid ginapabayan niya sini pag-eskwela, ginahimo sini nga mag-stream sa aga, tapos magapat o kung magatulog man, kag magpahuway, uy kanami so yan, no? Kag magtuon na dayon. Hindi lamang tanan, puros na lang Mobile Legends, kundi priority niya ang sini nga pagtuon. Baw ka, very good. Philippine Standard Time, 45 minutos na. Nakalipas sa takna nga las 6 sa aga, mga kabombo. Las 3 subong nga kagahon ng low pressure area kon LPA ang nasiplatan sa coastal waters ng Polillo, Quezon, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ ang makaapekto sa Mindanao, ang Calabarzon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Camarines Norte kag Camarines Sur ang maka-eksperyensya naman sa magalumon ng kalangitan nga may lapnago na pagulan kapag panagubtugas ng LPA. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanagub dala sang ITCZ kag localized thunderstorms. Ang Luzon magabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob na bagatnan sidlangan. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagatnan sidlangan tubtob na sidlangan. Ang Baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa temperatura ang Metro Manila iara sa 26 to 32 degrees Celsius ang hantad sa temperatura. 64% ang chance nga magaulan. Ang hangin may kabasugon 0 km per hour, clear with periodic clouds. Samtang sa Baguio, 17 to 23 degrees Celsius ang hantad sang temperatura. 92% ang chance sang pagulan. Ang hangin may kabasugon nga 1.3 km per hour with overcast clouds. Sa Iloilo naman, 24 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 86% ang tsansa nga magaulan ng hangin. May kabasugon nga 1.7 km per hour with overcast clouds. Samtang sa Coronadal, 23 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 98% ang tsansa ng pagulan ng hangin. May kabasugon nga 0.2 km per hour with overcast clouds. Dili naman sa syudad sa Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 86 or 83% ang tsansa nga magaulan ang hangin. Yara sa kabasugon nga 1.1 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutlag las 5 o kung nagbutlak las 5:39 subong aga. Kamagatunod alas 5:59 karon sa kahapon na nun. Kagamoy itong pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa nga mabalita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Martes petsa 30 na sa bulan sa Agosto 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report Second Edition upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo
Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lacciones. Ang aton siningan news analysis may tigulo, patay, siga. Hindi nagikita magkatingala nga ang aton mga suga patay kag siga. Ginahimo nga Christmas light kay malapit na ang Pasko. Suma total, guba aton appliances tungod sa sini nga sistema. Apang ang rason sang siniko, nagaulikid lang sila sa mga tao nga hindi magdako ang balayran sa kuryente, amo na ang suga nagapatay sindi. Makaluluoy lang ang mga magagmay nga mga kabataan, kay imog sila pulawan kag kuyaban. Pag siga hindi nimo mahibaluan, igo mo lang natalupangdan, ginsulod na ang imo balay sa mga kawatan. Kabay pa sang siniko ini nga problema masolusyonan, kaya mga negosyo dako nga mapiktuhan, hindi lang sa mga negosyante, kundi sa tanan nga nagagamit sang kuryente. Ang ini ang pangunahunang pananawan ang inpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako kali si Leia Rose Valenzuela Padornal, ang taga Siandaw Cepados, Barangay Blumentritt, Murcia, nga nagdaog sang 500 pesos, kag worth 500 pesos ang grocery. Sa Enhanced Swerte sa Palengke, week 4, diri sa Murcia. Madamugin nga salamat, may pangbakal ako school shoes ang akon nga bata. Basta Radyo Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon